Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabi. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na montag para Mati Region 1, mga pangalagad kita sa nabilin isa ka oras. Anom kabinutos karong adlaw Lunes, balik trabaho, balik eskwela, petsa 28. Nagapabiling yapon sa bulan sang Nobyembre sa tuig 2022. Oy, tatlong tulog na lang, goodbye na sa bulan sang Nobyembre. Magasulod naman ang bulan sang Disyembre. 27 dias na lang alabilin, Pasko na. Kag may nabilin pa kita kabali 34 dias. Kag magabulag na sa ato ng tuig 2022. Ato na biyabiho na pagsulod sang bagong tuig sa 2023. Lunes naman naton sa nga pagpangalagad sa kadaan liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry aton sa kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sining mata kadulungan oras sa kagabiyo ng aton sining patrol kay na panagalabiyo sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat kabantayan kagimorsuan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Sir Minardo nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang pagbantay manaton sa mga updates sa balita national, international, breaking news, flash report, Justin report, news center, ginatutukan rin na ni Action Andy Pensor Lisay. Op na magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side, ang puwersa ni broadcast engineer Oliver Pazon. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinilagad, ang inyo sinilangkorman Action Night Patrol Program.
Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilini sa Kauras. 3 ka minutos nga pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa aton sining mga Facebook lovers, sa aton sining panamyaw, inyo panamyaw, isa-isahon tarang nakaron palihog lang liputa kag hindi paglaptaha. Ang importante like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya naman sa loto, ang resulta karon sa 645 kag 655. Lawagon tara dugay-dugay. Ang resulta man sang STL sa first kag second draw, third draw. Aton mana karon tagaan Chimpo kag Ligwa. Ba ang akon nga idolo. Ang idol ko sa Bacolod Eagles Club. Ang akon kuya si Kuya Kenneth Benetes. Ay, perti. Nagapap up gid iya sini nga ngalan din dio. Si Kuya Kenneth Benetes. Ang akon idol, isa sa mga idol sa Bacolod Eagles Club. Man patiruhon sini, way man palso mo. Shooter man ang akon kuya, si Kuya Kenneth Benitez. Ay, perti. Hindi di sila maglayo ni Kuya Alan Sopi. Ang isa pa ginamon ka kuya sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ay, puwerte. Ang idol ko niya. Kagawad Glenn Burgos. Si Kagawad Glenn Burgos. Upod ko sa council sa Barangay Panukoy. Kapap-up ko ng ngalan ni Kagawad Glenn Burgos. Salamat, Gid. Sa inyo sa nga pamamati. Katagabi diri sa ato sa nga pagpangalagad. Aga pa sang Banwa. May enkwentro naman to sa Army kag NPA to sa area sang Himamaylan City. Kaya naman sang kagahon. May hitiruhay man di sa isa man ka internet cafe sa area sang station number 2. Damo sumong tao armas, no? Damo gan galagaw sa sudad sang Bacolod nga waay lisensya. Mas patan ka mga isang polista. Patay kang bata ka. Ayun di purma. Ama. Pasakaan kagid kaso manamit-namit. Kag basikon sa silda numero 2 kasang police station Maskwa. Hasta na lang mabtan kasang Disyembre 31, boy ni mga tao ni usa kadalarmas ni mundo sa sino. Pag madakpan nga ni kapulis, ahay, daw tanga nga hindi kaihi. Action Radio Philippines Standard Time as 10 punto. Magabalik ang inyo sa ringa palatuntunan. Pagbalik naton. Observation report sang patrol sa una sinin nga papalagad. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may sumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para Pabalik diri sa itong pagpangalagad, may gabi din sa kay Abdu. Abdu kag si Paru-Paru. Kag si Onyo. Upod ni William Prias the Great. Ay, puwerte. Mga tano dira sa barangay Panokoya. Kag sa mga tribu aning, mga K9 ni Kagawad Glenn Burgos, ka-monitor man sa aton sining pagpangalaga. This time, i-check na ito sa Patrol. Unang observation report sa ito sa Patrol. Sitwasyon sa Bacolod. Sa report live ni Action Zel Minado. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action Zel Minado sa Patrol. Sir, may gabi, please come in. Action Eric, mayong gabi. Ba, puwerte ka. Daw kondisyon ka na. Okay na. Daw kondisyon ka na. Daw mayo ng imo subong ratsada karangkada. Mayo na eh. Daw ay lang kapulaw, no? Daw ay lang kapulaw. Yan eh. Wala ko kapulaw. Wala kapulaw gabi. Si Papa na ng luya. So, luya. Lokal ba sa papang? Lokal ba sa papangaw? normal ang dugo. Gani. Normal ang dugo. 120 over 80. Ligad ang nagapas. Ato, kaya naglagtik. Naglagtik signal ni Action Zel Minardo, no? Ang kulbaan ni Papang ya dugo kang ya sini ka cellphone nga naglitik mo. Mo man duwa ka bagay nga na kulbaan ni Action Papang. Pero magluwas si nati why na no? Kulang na sa change oil. Action Zel, please come back. Action Eric? Yes. Yes, sama to sa nahambal ko gani, no?
Si Papa ang subong, pero nagbaskog naman sa. Gani, Okay ma'am. naman sa subong. Ati, good, Init good. na siguro, kagina, kay tipang paang, generic, no, halin sang kagapon, kung Oo. maobserbaranta, no, kalain, git sang init, no, hindi ganit, Disyembre, ang nanabat na daw summer, yapon, no, ang aton sining, ano nitawag, na tiyempo, no, kay tiyempo, kay ako ng temperatura, generic, no, temperatura, gali, iti ang tiyempo tayo, okay man, wala man sang paggaulon-ulan, kay ti, halin kang ginagaling, no, init-init, katama, no, so do hindi wala normal lagi generic, no, kung iban sini, kung wala ka pag di kwarta, tayo high blood ka, high blood ka na lang gini. Huwag ka kwarta? Kung wala ka kwarta, tayo high blood ka na lang gini. Dugang high blood mo. Mo gid gani, dugang high blood, no? Pero tiya 120 pala lang pang simula ko. 120 lang. 120 over 80 Oo. Over 80. Kulang na sa normal pa. kulang na guro sa shot guro Gani, kulang lang sa kung ano sa bulsa. kulang sa shot kag kung di ko magsala, kulang man na guro sa change oil daw i-take in ang advice mo kagina. Oo, natural ba dapat mangin positive ka, di ka mangin negative sa mga advice mo. Gani, bata niya, smile gito sa Muna ka na siya tapos sila niya pag off gini karon disgrasya gini karon ng manok sa kurong mo. Disgrasya gid karon ng Ang manok sa kurong. bulan. Kadla si Papang. Disgrasya ang bulan. No, pero ano pang ang apugan ko, no? Apugan? Apugan. Ikadla na ng wala man sa libog, no? Okay man sa actionary. Kasi init lang gid Init lang na, sa init lang na. Kapaan lang gid kagina, pero ti super generic na subang kung istoryahan ta na may ang sitwasyon diri no sa syudad sa Macolon. Diri sa may barangay 6 sa Dipangso, na sa may Halandon nya area generic. Dado ka gid nang iban sini nga mga suga, do mga gapiraw-piraw na nang hindi na gid man ni kasanag pero sang nagligad bala. No kay siguro daw mano ganun naman daw mahamal ko naging daw manog pundar naman ang ilang mga suga de. Nga man. No kay medyo madulom na ang area generic. Okay. Nakapasulod ka diri sa may gate 2 na dio. Sa may Lampirong ayon, no? Sa may barangay 6 na daw medyo madulom-dulom na generic kay kung going ka to sa may north nga bahin na generic ang mga street lights ara lamang sa wala sini nga portion na kalabanan pero sa may barangay 8 wala sa may 2 ayon nga portion na kalabanan ni mga ara sa wala nagahatag na ng simisanag na mga barracks na dire nga may ginaumbrang nga condominium amo ni biyang sa may fire station de no kag mga establishment kag mga mga panimalay black generic no may ara gid sila ya suga so amo na nagahatag sang kasanag. Kaya ti kabalo naman ta do mga dim lights sa neo condo kay yellow bala sinisang suga ya generic na hindi mo mambal nga puti which is kung puti ya do kasanag gid katama no so ang sadalan nun sinio ang makitaan ta no do diri sa may barangay 6 amo to sa Sambita isa ka portion sini ang medyo madulom no going to sa may gito sinisang Bredco Port no kagati so generic ang nakat diri sa trapiko no ang sa diri going to sa San Juan Street ni Pang no San Juan Street actioneric Burgos San Juan to normal naman actioneric no so mga gabi kagati subong no ang mayara mapipila diri ang makita naton nga mga kauturan ta nagabiyahe sinisang taxi ng mga taxi driver sa subong pakadto pakari pa no damo pakagang Fortune Town ni Central Market nga tawag nga ruta naman sang jeep na makita anta subong man San Agustin no punta Taytay ang ari pa naman nagabiyahe no gaagi diri sa may dalan sang San Juan subong nga gabi kagati ang plaza no gina-checkyan na permi sang mga GO sang syudad actioneric no nga wala sang mga minors nga naga-standby dira paglapaw na sang alas 10 sang gabi sa actioneric na ginabawalan biskan hindi ka pag ani minors actioneric na daw until 10 dapat hindi ka na mag-standby gito kung nagpadulong-dulong dira sa area sang public plaza na ginasaway na ginanila kag wala na sang may
natulog direction Eric na sa may plaza sa may Beethoven action Eric no so ginlabian nila mo nang migo mo si nung Vicente wala man di sa subong wala sa subong kaya permina di sa di op ni yung Vicente wala di sa subong kung Domingo na di sa no ang Lunes na wala lain ang nagabantay kay babalaan na ko ara kay nagatutok kina gatan-aw gina kada gabi ko ara di sa action Eric nasa iyang cellphone siniga pamati gina siya sang action night patrol no kagati diri sa may downtown area sa Action Eric no kalabanan diri ang mga establishment sarado na mayari nagabukas isa ang pharmacy na di malaga ni Action Eric amo ni oras bukas to sila kalabanan isang nagligad kada patrol ko de no kung amo ni nga oras sarado na do sila ngaring sumundo kadamo pagitaw nagabakal sang bulong na diri sa may pharmacy sa may downtown area no kagati pero normal naman di ang lakat sang trapiko no awala na ang mga atubang sa establishments no damo pa mga basura sa subong wala pa natapos sang paninlo sini nasang matawag ta pa nasyonal kay ti subong no may mga issues sini sa may GO no ano to sila GO kung volunteer na lang gid no so ti sa subong GO GO si Action Eric na wala pa nila na tapos sila karati diri naman sa may dalan sang Rizal Action Eric no damo pa sang mga naputos-putos no nga mga asagbot sini sa plastic sa karton la pa siguro man nahapit sang ITM no kaya until now gapadayon pa man ang mga nagapanidhig ng mga GO sa may Central Market sa may downtown area Bacolod City Public Plaza no kay na di ang ilang ang mga ginapang sa ligandin no ilabi na gidala sa may dalan gatos Lao no kagati gina mga nagabaligya da naging na-remind man sila permay after especially ang mga manug isda gid Action Eric no nga basahan gid pagkatapos sininila sang dira no sang baligya na basahan gid para hindi maglangsa ang area but so far subong sa aton dito nga pag-checker gid Action Eric no okay man kay ginapati man nila ang advice sa ila sang syudad Action Eric kasi ay sa may diri sa may Palapala Action Eric no wala na di gin pang kakas na to sila kagina so sa may kilid sang Ayala yes correct Action Eric no gin pang tawag nila gin pang demolish kung gin pang kakas na ini ang mga nagabaligya kagati naman gin mo dok hindi man gin nami sa abon Action Eric no nga ara dira kay ti mall bala ang pero on the other hand daw medyo nasubuan man tanga ti ang ilang nga pala nga buhian kung tani bla correct Action Eric mo lang masubo lang gid na kay ti may mga pipilak kita dira ka mga kauturan ang nagabaligya kagti mismo ang obra sa mall dira Action Eric dira na sa lagakaon kay ti amo na ang masarangan sang budget bala no kanon dira makabakal ka lang 20 pesos mga sudan no kagati ang mga naga-park no dira sila kagadamo dira sang Barker Bay nga amo man ang pangabuhian kay dira nabilin ang mga motorsiklo sa mga nagakadto dira sa mall na ginabayran lang sila ginatabunan nila ang mga motorsiklo na sang karton Action Eric no para safe man dira ang areas galing kay ti amo na ang desisyon niya no sang City Legal Office nga pangkakson gid sila no kay ang iban dira daw ang iban man sa sagwa sa Action Eric daw ang iban gusto naman ang gid sang parking kagati na hawa na gid subong no kung ma-checker natin dito kag makit-an sini ang area Action Eric no so kaga diri sa may dalan sa naman Action Eric no normal naman diri ang lakat sang trapiko sini nga gabi kagati amo na ni sa may atubang diri sang Corazon Action Eric ang mga nagabantay na di bala nga diri sa may aton nang gisagwa sa building sini no may ari diri mga pipila ka reklamo nga do may ari na diya gapangkuha sang cellphone no sa mga nagakatulog nagligad daw duwa ginadi ka ang nabatian ko no nga nagreklamo diri nagligad sila may ara ang una gid Action Eric nagakatulog siya kaso basi bala na dagdag cellphone niya sa bulsaya siguro sa kalapyo ngani kiti ang ilas niya panawayan wala na sila choice mo diri sa may sagwa gid sa hospital kon diri sa aton sa tubang gid sa may Wilrose building no ari ko makita ang tagani may nagahigda diri sagwa
Ang una to incident, ay isa diri lalaki ito siya, Oo. naghahigda de pagka kaagahon nga bugtaw yakap-kap ya wala nang iya nga cellphone. Diyos. Ang ikaduha nga incident to, ang babae naman, na isa ka babae, ito do mga around 30 plus ang iyang edad sini, na nag-approach kay Lobat sa, nag-approach ni ang lalaki nga masaksak sa power bank, no pwede siya kano kasaksak. Kapag kasaksakin na to, actionary, wala lang na dugayan, Oh. giblagan sang lalaki ang cellphone. Diyos. No, wala yan na nakitaan. Te, ara ba lang kabudlay na sa sitwasyon mo diri? No, halos to ng iban directionary, nagigan, may kapangayo na din sang pagkaon, katungod sila nakaadlaw ang ila diri nga pagpulaw bugtaw no makaubusan wala pa sila sa tulugan tapos amo pa na wala ang obrahon sila no sila nga si kapareho do kalain nga nasyonarek no nga grabe na puti-putoy kapigado pa tapos amo pa nang himuon so dapat likawan ginasyonarek kaya tiligad may ari na diri nagapatrol subong wala naman be no nga kapulisan may kabantay ni sa una do body system na sila gyapon nasyonarek no ti amo na ang iban gasalig kay ti biskan magsigit para din si manang guro wala gito may makalaot yung mga kawata na ginadiguro no nga ari lang bala sa may palibot sini no amo lang nga di subungo so mapakitaan sa ginasyonary kadamo kay mga nagabantay no ang nagatulog nga ari lang sa may sagwa sang hospital kasubong man dito gid sa may dala nakson sa atubang gid mismo sang hospital no kilid sa likod sa may atubang no amo ginadi subong ang sitwasyon which is mabudlay katama kay ti mayo ng subong no kay nami ang panyempo actioneric ang mabudlay sini kung mag-ulan amo ni ang sala naman sila kung diin sila sinima ang ita sa ila plastaran no kung magtulog iti sa may barangay 18 wala naman na da ang temporaryo nila nga ginapuy-an ang iban sini amo na gar kilapas sang bangko dala sa mga kalan-an iban nga ni kila folding bed gani action cell mo ti mahal man ang guro actioneric ang folding bed kay ti ang bangko kala balikan na rin sa action seminado. Ang atong mga kauturan sa sagwa sang Corasolok sila mo nang ginadescribe ni action seminado. Actually, duga naman yung problema para sa sabong daway pagid sa tsansa ang management sang Corasoloksin nga makapasulod bisan isa lang sa mga bantay sang pasyente. Amo ni sabong ang sitwasyon ang pagtulog sa mga nagabantay sa pasyente ara gyapon nagapabilin sa iga sandalan. Action sir, please come back. Actioneric kami sa rambal ko no nga okay lang sini no nga mag init o kung amo ni ang shampoo ben na hindi maulanan no kung normal lang pero kung mag-ulan gasala gini ang aton nga mga kauturan kundiin sila mapasilong kasi ang bangko palandanak actionary for 24 hours 20 sini ang ilang arkila tiniligat sa pamangkot na 200 ini ang folding bed no nga arkila nila isa ka adlaw ti ang 100 actionary dako na nakakantidad no para sa mga amo na kubos binaton sini nga mga kauturan no ibakal pa na nila yang iban aros kaldo na lang naganing ginakaon nila bakal da sa may tabok amo ni ang makaluluoy ni sa idugay naman ni nga ginapanawagan sa aton sa nga mga kauturan nga daw wala pagkityapon no ti miara pipilaya ang barangay 18 tada one naman to action cell no wala na actioneric I don't know si sa may district 5 go actioneric kay ara sa lagyapon si Congressman Kwanbas ang 5th district Yulo o may ara na sila ng tululugan no Oo, amo na sa may District 5, kagti ko may sulusubra, ako may bakante, gina-open manada ang accommodation sa iban nga mga taga-cities, kag municipalities, man actioneric. But priority ang taga 5th district. Taga 5th district in actioneric, no? Kagati amo na na. No? Gamay mo na lang ilagurod ang tululugan sa mga taga 5th district kung in-provide ni Congressman Yulo, no? Gamay na actioneric, no? Ang ma-accommodate sini. Pero ti ati sa paano bala no kung may-ari di taga 5th district na hindi manggen maayaw-ayawan kagati maka-share lang gid sila kay ti ang sang nagligad dere no nga gin provider sa may barangay 18 daw gin close naman to gani no kag amo na ni galing nga sa subong amo ni oras na iban tuyo na ni kiti halin pa ni sa iban mga lagyo pa ni sa actioneric nga mga banwa mong iban nagligad no may-ari pa na di mga Calatrava mga San Carlos sa iban bala nga ginahingagaw gidri pa Bacolod no nga mga kulang-kulang facilities sang iban hospital ti amo ginaang mabudlay no kon ginatubang sumong sa aton ng mga kauturan ng may mga pasyente diriya sa may Corazon ayon na action Eric. Di ba boss mo ni nga wala gaulan kay init man ti kusa damo pa na nambok ng mga tanga-tanga bla. Amo gid action Eric no kagati. Oo, mga tanga, mga ilaga. Kag ila sini nga ginasandigan ni wakis mapaktan
dira lang man gapangihi, no? Kaya ang iban sini wala man sang CR nga madangtan, mayo lang ni kung lalaki aksyonerik, bakit makapasalipod lang ang mabudlay sini ang babayi, no? Ti mangita gid sila sang pwede dira kon maluluyon, no nga pwede makapa-CR sa ila sini aksyonerik kay ban gani ka tindog-tindog lang de. So far ti amo ni nga oras aksyonerik kag adlaw na daw hindi pa amon ni kadamo gid ang nagabantay unless iban nga adlaw balak generic no may ara gid times nga damo ginadiga hilira sila ang magdiramo ang mga pasyente sinino agati no sa paglibot ta di generic sa may syudad sang Bacolod wala gid sang mga dalagkuan ng gid ng mga insidente ang nagaluntad amon to kay ginati ang shooting incident sang kaagahon pa man to sa area sang police station 2 kagati diriya sa iban nga mga area nga nasakpan sa mga police stations no apaday man silang pagbantay o kon pagpatrolya actually kamo ina ang latest nga report nga mahatag sang patrol ini sa action Zil Minardo una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Aksyon Sir Minaldo reporting live sa patrol sitwasyon sang Pangigaron, Kalakson, kag diri sa May Burgos. Ang ginatumod na ni Aksyon sila ng mga nagabalantay sa pasyente pala sa Corazon Loksing hindi kasulod to. Hay ti diri permi nagakatunugan sa igad sang mga daranon di kag nagapasilong sa mga building di sang mga butika kakalan-an di ayo kami si Rablis pangabuhi nila ambot kung saan o pa ni masolusyonan ang problema matunugan ti kung usa madimalasan maulanan ayawan sila kapangita sang ila sininga palipdan balikan na karon si Aksyon Cell sa natipon niya sila nga pangalagad na tipon ng aksyon balita. Kinatamyaw lang ni Kuya Kenneth Benetes ang mga taga-barangay 26. Wow. Do may plano ha. Mga taga-barangay 26 na. Kinatamyaw kamuda ni Kuya ko Kenneth Benetes sa Bacolod Eagles Club. First batch sa ato sila nga greetings. Presidente na kay Marcela Hopson, nagaburitor gid sa aton sila nga pagpangalagad. Napaurok-urokin siya. Si Nanay Evangeline, si Lani Hulagay, Richard Cagnening Peruelos ang Purok Kaysano Barangay Elhis, pa-check attendance man, wow, perti. Si Lily King from London, araman ga monitor sa aton sila pagpangalagad. Araman si Vicky Marino sang Mandaluyong, Metro Manila. E kumari ko Rowena Jopines Baquiano, kapaurok-urok man. Sa Canlaon City, araman si Jimar Homisilio Martizano, nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol. Si Inday Blasa, araman. Si Anselmo Torres III, pa-check attendance lang Sa Hermelinda Homes sa Barangay Mansilingan, Pamilya Awing, kinatamyo agid ni Migota Roger or Sammy Roger Awing nga nagapaurok-urok kid sa Action Night Patrol program. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Naglipanang. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may... Balita! Ito ang aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Ari sila na buto sa Action Luzon Pateño sa report. Action Luzon, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, kaming gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon. Dako pang isang katap 1 nga most wanted person diri sa may siyudad sa San Carlos.
sa may sitio Kabungahan, Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos, ginisang puwersa sang Criminal Investigation and Detection Group sang Negros Occidental Provincial Police Office kag subong man ang elemento sang Regional Mobile Force Batalyon Action Area kag Philippine National Police ang San Carlos City. Ang sospitsado ang ginkilala sa kaya Pelesimo Rosalina alias Tay Simo. Ini siya nagapangidaron sang 40 asang 64 anyos kag residente man sa nasambit nga lugar. Ang aton sining kapulisan armado sang warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Ami Alabano Avellano, ang presiding judge sang RTC Branch 6 sang Branch 58 sang siyudad sang San Carlos nga napitsahan sa tong Oktubre 19 sining tuig sa kasong paghimulos. Wala naman sang piyansa nga ginrekomendar ang nasambit nga korte. Ang sospitsado karon aksyon na Eric matapos nga siya ginadakop diri sa may siyudad sang San Carlos. Hindi siya karon ara dira sa may Criminal Investigation and Detection Group sa may siyudad sang Bacolod. Matapos nga siya mapresentar, igabalik siya diri sa may siyudad sang San Carlos. Sa iban nga balita, aksyon na Eric sa siniman nga adlaw, Lunes, kadungan sang pagbukas sang sa publiko sang Minchaka Park kag sa pasiga sang ila sining fountain dere sang sining gabi kay na mga takna alauna sang hapon, isa ka bangkay ang nakita mismo sa nasambit nga parke dira sa maya barangay Suba, Banwa sang Calatrava, dira mismo sa tubang sang stage. Nagahamyangon ining si Luisito Dantes, soltero kag 40 anyos, residente sang sitio Pangka, Barangay Minchaka, Banwa sang Calatrava, Action Erika. Matapos nga ni siya makita sa aton sini mga traffic enforcer, ini siya gilayon nga gingkuha sang MDRRMO gindala sa maya Calatrava Municipal Hospital. Kaga pag-abot dito ginadeklarar ni Dr. Christine Orita nga ini siya ginatake na cardiac arrest samtang nagahiligdaon dira sa maya kilid sang parke Action Erika. Kaga kadungan man sining gabi ginbuksan sa publiko sa nasiling na naton ang parke nga kung sa diin makita mo ang nagkalain-lain nga mga lights bala pareha dira sa may government sa New Government Center nga may ara dira fountain. Diri sa amon may-ari naman subong lain man mga duag diri nga makita mo sa kagabihon Action Eric ginbuksan ini sa publiko sang sinigid lamang nga gabi. So far Action Eric medyo mapaang ang aton sini temperatura ang matyagang ko gani dayon niya ng ulan to nga nagbuubo kadali ginuntat maglang dali dayon. Wala kigan pang ulan ba? Kigan mo pang ulan. So, hindi mayo ang panimpo ang ang temperatura mainit. Gin pabatsag lang gikuha lang ang kamagulangan nga box dalan. Sige lang, amba importante nag-ulan dali. Amo gani ka ti subong wala na. So amo na Action Erika, wala gid man so far sang mga dugang pa nga mga dalagko nga mga balita nga nabalhag opisyal sa pulis sa blatter sa aton sini nga mga kapulisan. Diri gikan sa may antes gali ta magpaalam Action Eric no na mayo lang nga pagpamati sa kay Police Lieutenant Pantalyon Amante ang batalyon commander sang DSB kag Escalante kay na nagmeet kami dito sa may DSB while nga nagapauli kita Action Eric. Sige ka pamati gid sa kuno kay of the night kamo. No? Ina siya. Sir to nga Police Lieutenant
Police Lieutenant. Manog ano na ni? Manog kapitanan ni Sumana? Ay, Tod? Oo. Si Police Captain, ano? Police Captain Pantalyon Amante. Wow. O imo kuya da sabik. Gapaurok-urok sa? Gapaurok-urok sa. Anong irena Don Salvador kag? Don Salvador kag Escalante. Sa Mobile Force? Mobile Force. Regional Mobile Force. Di sang Nokpo gid eh. Regional Mobile Force ang region. Sa ano ni sa Negros Occidental. Negros Occidental Mobile Force Company. Okay. Dalayan ng Escalante kag Don Salvador. Ati man kung makapa Don Salvador ta ka Escalante tago ka kuya ta. May number ka ta ni Kuya Captain Amante? May number ka ta wala? Mayara eh. Muna matik. Duwag kabilog. Okay, kina nakita ko to tingala ko gani nga nagpalapit sa sakon. Kapurok-urok sa? Purok-urok sa kali. Ti maparok-urok sa to, lingo mati ka gida kuya, kay si Kuya Eric karon ma-program. Good. Ti wala ka makalingawan, das Don Salvador, di mati ka blita. Mamutiya mo na mga, hunis ang amok kag lunatnit. So mayo lang nga pagpamati da kay Kuya Amante. Sige. So muna aksyon rek ang pila sa aton sining madulong nga balita karon nga edisyon Lunes. Gikan nga balita sa syudad sang San Carlos, Calatrava. Gikan diri sa naunang distrito sa Negros Occidental. Kaaksyon nyo Nelson Pateño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Ayos, salamat kila Nelson Pateño reporting live gikan sa area sang First District na Aksyon Balita. May gabi dira kay Mr. and Mrs. sa kumparita Nono kag kumarita Elizabeth Agisando dira sa barangay Manuling sa Banwa sang Kawayan. Kaporek urok paglisi parita Nono Agisando. Biko tulog ka ni premo ni oras. At iga pahunay-hunay krus pa rin Nono sa puno kahoy nga may duyan. Pa rin Nono, may gabi gida. May gabi dira kay kumarita Elizabeth Agisando kag kay ihado kag ihada tada, no? Nagapaurok-urok yun. Si Milili Oligos sang Vanis Cafe sa Tango, Baraman. Check attendance lang mga taga-city niya sa official la Carlota. May gabi dira kay Mrs. Leia Cabasag, birthday ya subong, November 28. Ang panamya halin sa kay Papa Labia, Donald Cabasag. Ay, birthday. May gabi dira kag chilly morning diri sa amon. Good evening landa kay Mr. Arthur J. Villasor, Vanessa kag Doc Matmeo, Mama Lulit Jalagdon kag Papa Joe Jalagdon, Alma Oligon, Mikey Montilla, MG Season, Noel Amar kag tanang mga friends dira familia ko sa barangay Pandanom. DSB salamat sang 50 stars. From Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Bailey Albay dira may gabigid. Sa kay Annalyn Laurilia Hisora, nagapaurok-urok. Sa kay Delmar Dison Sibuyan, Araman, kay Mario Olvido Aquisa, sa mga taga-Sendal Lugwaya Silay, si Omi Rodet Tisoy, si Kari, kag si June. Sa kay GBM Farm, Kuya, good evening, naka-selfie man gid ko sa imo kada gabi, mabuhay ang agila. Ay, Pwerte si Kuya GBM Farm. Dason mga panamyaw, Kuya, komplituhon mo gid ang imo sininga ngalan para matik dayon. Sa Pandanon DSB, araman si Novi Magapan. Magabalik ang Action Right Patrol, report na aksyon, Roger Gutib kag BJ Pasible pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk
in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ito balagat dugang ang aton sining nga Aksyon Balita this time report ni Aksyon Roger Gotib. Mga natipon nga Aksyon Balita gikan naman sa Segundo Distrito, area sang Cadiz, Escalante kag Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon,
Action Night Patrol Field Reports. Ari sa Action Roger Gote, block number 3 sa report. Jer, may kami, please come in. Yes, Action, Eric, may gabi sa ito mga action sa mga balita Action, Eric, ikan dali sa may norte ka sa probinsya sa Negros Occidental. Ngayon, konfirmar na ni Police Lieutenant Colonel Robert Injape nga gipasakanan sang kaso si Randy Maniego alias Palong, 35 anyos. Nga mo ang suspect sa pagpatay kapag pugot sang ulo sining duha ka o ining isa ka biktima isa diri Pilason ang duha ining pinanglabo niya sa tong tinalikdan nga Sabado sang aga Jilly Ricudo kag subong man ining si Bernalyn Abranilla nga karon niya yara pa sa ospital. Ginklaro man ni Police Lieutenant Colonel Robert Injape nga murder pa lamang nga kaso ang ila sinigid pasaka kag igasunod pa ang prostrated murder tungod kay wala pa sang o kung wala pa makuha ang medical certificate ni Bernalyn Abranilla nga hinablos man sining 58 anyos nga si Jelly Ricudo kag ini ang igasunod pang igapasaka sa kaso kay ipasaka ang kaso sa bahay sang fiskal diri sa bahay siyudad sang Sagay. Ang prosecuted murder sa Lord Sir. Ang prosecuted murder ito ipala sir kay wala pa na siya medical certificate ang victim. So ginuna lang na yung murder. Yes sir. Oo. Sir, mga ano oras sir yung hapon? Oo, ginagawa sir. Sang aga, okay. So sir, inang sa din yung fiskal sir? Diri sa Sagay. Sa Sagay man. So, mga payag ni Police Lieutenant Colonel Roberto Injape Jr. kag ginakabing nga ini solve na ang kaso bangod kay ara naman na pasaka na kagara sa kustodiya sa kapulisan ang sospitsado sa karon nga sariin ati suro pa sa iya wala na nila gin paidalom sa drug test kag subugman pagpaidalom sa pag-examine bala siya sining mental examination tungod nga nag-okay naman kuno ang sitwasyon dito samtang ara dira sa bahin sang custodial facility sa Sagay City PNP Action Erika. Now sa bahin naman sa sining isa ka kaso bala nga robbery sa diin ang pulis mismo sang siyudad sa Sagay amo ang biktima kag amo man ang nagdakop sa sining suspect nga kaina gin-inquest na sa kaso nga robbery ning gin-report alas 5:45 takla sang hapon daw sirom na o kun nagakasisid mo na gid o kahapon man ngadlaw natabo sa may Purok Acacia sa Barangay Vito siyudad sang Sagay. Sariin ang biktima diri amo ini si Police Staff Sergeant Francisco Sagayno amo ang tagiya sang balay kag tindahan si Police Staff Sergeant Francisco Sagayno Jr. Aligato 33 anyos sa edad nga residente yan sang Purok Laruca sa Barangay Vito sa siyudad man sa Sagay. Sa report nga ining suspect nga si Emmanuel Lucariza Amparo 30 anyos sa edad soltero ka residente sang Purok Laruca sa amuman nga barangay bali sa mas ka lugar dira ang report nga nagsulod ini siya sa tindahan sining tindahan panagya sa pulis kag ini siya ang nagsulod paagiman sa pagguba sa improvise bala nga gin higot or lock bala sang kwan improvise nga lock sang isa ka pertahan nga kawayan kapag katapos sina iya sini nga gin kantuan ang isa ka wooden drawer kag gin guba man ang security lock pagi gin lukit niya pagi sa mataliwis man nga bagay gaya sinigin gamit kag nakuha siya ni position kag control ang isa ka tablet nga Lenovo nga nagaduag sang itom nga sa may market value ini nga 10,000 pesos ang suspect kinaristo mismo in flagrante delicto. Accordingly sang policeman nga amo ang nag-endorse iya
sa bahin sang PNP Custodial Facility pagkatapos nga ini ang gindakop. Ang kaso ginpasaka naman sa fiscal kaina pero pa sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Ejape sa aton man nga interview. Okay, anong natabo sini sir? Ginsulod ang iyang balay, rin dapat kong lakpan na siya sa police, nagilang sanay na sila. Oh, okay. May kay gidakop lang sir nga kon, no? May lang ka na dakop sir kung matapay ito, patay ito. Gani man ko gason, budlay pa sa kon pa sa police. Pero anyway, gabi na tabo sir. Sarang-sira mo. Gisulod gid ang tindahan niya sir o balay? Balay na ang sakop sa iyang balay. Okay. Nakafile na kaso, sir, si Francisco, sir? Si Sagay, no? Na-inquest na, sir. Na-inquest na ang gusto. Na-inquest na? Yes, sir. So, na-inquest na gilayon kay na ang amo nga suspitsado kaga mo to gipresentar ang mga ebidensya action rec. So, kung ang ebidensya ang Lenovo o nga tablet nga sa rin ginkawat sang ining persona sa sulod siyang balay o tindahan man siyang pulis nga nagatambiyan ay lang mismo dira man sa ila sini nga balay. Dito na do ini karon sa bahin sang Sagay City PNP Custodial Facility. So sa siyudad sang Cadiz may mga nagkalatabo aksionerik nga mga aksidente, may isang patay matapos nga ini ang tabok sa dalan, 55 anyos ang biktima, kaya gini natabo man kahapon ang pagtabok sini sa Kwanbla sa karsada gulpe sa biktima. Ari ang balita may kantalan sini, natabo ini sa may bagong dalan sa Barangay Kabahog, diri sa Siyudad sang Cadiz, 2:50 takra sang hapon kahapon. Ang biktima gikilala ini kay Victoria Villa Ricaport, 55 anyos ng edad, kay residente sa Hacienda Sul sa Barangay Magsaysay, Siyudad sa Cadiz. Ang driver naman sang isa ka Kawasaki Badya nga single motorcycle, gikilala kay Renz Roldan Dadison, 23 anyos ng edad, nga residente sa Barangay Tadlong, Siyudad sa Sagay. Ang iya sining angkas amo si Kurt Cantuhas Gustilo, 22 anyos ng edad, residente man sang Barangay Tadlong sa Siyudad sa Sagay. Nagabiyahin islalin sa city proper, pauli na kung taris Barangay Tadlong. Samtang nagtabok naman sa dalan ini si Victoria Villa, kag wala na ma-control o maprinuhan gid ni Renz Roldan ang ginamaniyo nga motorsiklo. Nalambot ini si Victoria Villa kaya natumba man sa karsada. Ang duha ni nga gangkasare tumba man, may mga pilas la por minor lamang. Ini naman si Victoria Villa ang dala gilayon man sa mga katapos sa rescue pod na ang nagangkasanay ni sakay sa motorsiklo. Pero si Victoria Villa naman niya nakatinergin man kadali sa Cadiz City Emergency Clinic, pero ini siya aksionerik ang ginbawian sang kabuhi. Now may ara pagid nga insidente sa pag bungguanay sa tatlo ka mga salakyan, duha ka Innova kag isa ka Nissan Urban niblang van nga sa diin kadamo katama sa mga injured tungod nga bungguanay sila sa National Highway Hacienda Hortensia, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz, alas 4:30 takna sa gabi. Natabo ang among insidente kagabi gid lamang o kon alas 4:30 takna sa hapon kahapon. Now ang isa ka involved diri amo ang Toyota Innova nga may plate number RNP 498 nga ginamaniho ni Kenneth J. Quaising, Kenneth J. Quaising i-assess 29 anyos ng edad, may asawa, residente sa Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. On board siya sininga salakyan nga Innova, amo ini sanday Ani Rosales, 31 anyos ng edad, may bana, residente man sa Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod. Carl Jamin Quaising, 31 anyos ng edad, residente iya sang Sagay City,
si Ked Jasper Quaising, 18 anyos sa edad, din soltero, residente man sa Ciudad Sansagay. Ay kaapat nga pasero niya si Marisa Ases, 43 anyos sa edad, may bana, kagini siya residente sa Ciudad Sansagay, kagagi kalima, ang apat ka bulan nga bata, nga si Chopilos Quaising, nga residente man dila sa Ciudad sa Bacolod. Now, ang vehicle to naman Toyota Innova Japon, may plate number NDR 5242. Nga ginaman human ni Mark Mondihar Ibacayo, 42 anyos sa edad, may asawa, residente sa Villa Barbas, Barangay Zone 2, Ciudad sa Cadiz. Wala ni siya pasayro. Ay katatlo naman nga involved nga sarakyan mo ang Nissan Orban, muning van bala, nga may plate number FAI 9343 nga ginamaniho naman ni John Ray Chavez e Francisco, 50 anyos sa edad. May asawa kang residente sa Purok Makawiwili, Barangay Zone 1, Ciudad San Cadiz. Ang iya sini mga pasero mo sa day Antonio Manuel Piol, 26 anyos sa edad. Edwin Angelo Piol Cornel, 20 anyos sa edad, Lunsay Soltero. Elisa Angela Piol Cornel, 11 anyos. Ang ikaapat, amo si Teresita Olvido, 61 anyos. May bana, kagang ikalima naman, amo si Mariano Javier, 25 anyos sa edad. Soltero, kag subong man ini si Edwin Anthony Cornel, 18 anyos sa edad. Tanan ini sila residente sa Andrea Village, Barangay Sunto. Now, sunod sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief sang Cadiz City PNP, nga mga minor lamang nga mga pila sa ila siningalaguman, pero tingin dala sila sa hospital para man mapa-x-ray, mapa-check ang BP. Pero may isa lang ka driver dere sa Toyota Innova sa vehicle 1 nga muna again confined siya sa hospital. So far, wala man sa mga casualties dere, puro lang injury kag damage of property sa Sunareka. Ang natabo sa sininga pag binungguanay, way para ito makuagin kung ano bala ang investigasyon sa kapulisan. May katala sini ko nga nagluntad gid ang amo sininga klase sang pag binungguanay sang tatlo tanan ka mga salakyan. Kay sunod sa report, isa diri ang nag-overtake kang naalang-alang, that's why nga naglambutanay silang tatlo, action ereka. So far, tayo na ito madulong nga report, direkta diri sa ato naman sa Maya, norte nga ba sa probinsya sa Negros Occidental. Para sa Action at Patrol, ini sa Action Roger Gutenberg report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina sa Radyo Rico Team sa report gikan sa segundo distrito. Pagbalik naton report na Action BG pasible. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk
because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magutong malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon pag gubon.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kag-iban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlogan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sang outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain. Diri kag sa aton sining nga mga kaaksyon nga nagapamati diri sa aton siya nga pagpangalagad. Anyway, maid-id sa karon nga gina-investigaran sang lakas sa Tiliana PNP ang identity sang suspect nga responsable sa pagtiro kagabi sa kay Dave Mark Tehemo, 20 anyos, sa may sitio Balucanag, barangay Biak na Bato, Banwa sang Lakas Tiliana. Suno sa kay Police Captain Darrell Nigos, hepe sang Lakas Tiliana PNP, nagagwa karon sa ilang investigation nga posible ang suspect sa sining shooting incident nga nagluntad kagabi is katapo sang New People's Army. Kay suno kay Nigos Action Eric, ilang na trace ang exit point sining shooter which is going to Barangay Ginpanaan nga sakop naman iya sang barang or sang Banwa sang Moises Padilla. Dugang padri sang hepe, nag-coordinate na sila sa Philippine Army kung sa diin nga kaina mga pasado la 7 sang aga isa iya ka encounter ang nagluntad sa tunga sang militar kag ginapatihan katapo sang New People's Army sa may bahin sang Barangay Quintin Remo, Banwa sang Moises Padilla. So pa kay Nigos, ongoing pa ang ilang coordination sa mga militar angot sa mga na-recover nga mga kalibre sang armas gikan sa mga rebelde right after sang sining enkwentro kaina sang aga. Iga pa idalom sa ballistic test ining mga bala nga naangkon sang biktima sa mga armas nga na-recover sang mga militar gikan mismo sa control sang sining mga katapo sang rebelde nga grupo. Hindi pa man matumod sang hepe kung bala pila ni ka mga suspect ang nagtiro sa biktima. Bangod even ang biktima gani hindi man waya man makita no ang mga nagtiro sa iya kagabi bangod madulom no ining area kung sa diin nagluntad ining pagpaniro sa iya. Ginpalayagman ni Captain Nigos nga ang ila karon nga tutukan nga anggulo is ang trabaho sang sining biktima sa din nagtrabaho ini siya bilang isa iya ka driver sang isa ka intelligence officer kag posible isa man siya ka informant rason kung nga posible pati siya gininitan sang sining mga katapo sang rebelde nga grupo. Yari si Police Captain Darrell Nigos sa aton nga interview. As of now sir, ang lead naman na suspect is still atrocities, the CPP and the NDF. Okay. Kay ang exit nila kagabi sir apan sa Panamon is going Ginpanaan and na-coordinate man kami sa Army. Amo nang na-trace nila na na-encounter kinasang agaman dito. Okay. So ang identification sir kinapapanamon ka-coordinate kami sa mga firearms na na-recover dito sir. Ang kabahin sa pagpahayag sang hepe sang Lakas Tiliana PNP. Anyway, Action Eric, ginatamyaw ta lang sang maayo lang kaadlawan no. Happy birthday sa aton sa ni amigo no kag very mapisan kag mabuot nga
hepe sang Binalbagan PNP in the person of Police Major Ilendi Rebosquillo. So happy birthday dira sa inyo, sir, no? Anyway, Action Eric, mo ning aton sa madulong update para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Direkta diri sa 5th District sa probinsya. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat Action BJ Pasible. This time balik ka report sa ato sa mga patrol sa last kag final stretch sa yun para tuntunan. Balik ka signal ni Action Zelminardo sa tipo sa mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action sir, sa balik ka report, please come back. Action Eric, nakilala na ang duha kakatapo sa New People's Army nga napatay sa tunga sang enkwentro sa 62nd Infantry Brigade batok CPP-NPA sa sitio Upper Binataan, Barangay Quintin Remo, Banwas ng Moises Padilla. Ginpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commander sang 303rd Infantry Brigade, nga essential nga impormasyon ang duha ka fatalities ang ginkilala kay John Hill Sarsa alias Mark, residente sang Barangay Planas, Gihulngan City, kag Dalmasio de la Torre alias Delmar, residente sang Barangay Trinidad, Gihulngan City. Sa inisyal nga pagpangusisa, si Sarsa, isa ka political officer sang sandatahang unit propaganda, Platoon Lenovo Central Negros 1, Committing Rehigon, Negros Cebu, Bohol, Siquijoro kon KRNCBS sang Communist Terrorist Group. Samtang si Dalmasio naman, isa ka miyembro sang CN1 KRNCBS. Suno kay Pasaporte, na-recover sa encounter site ang matag-as nga size sang armas, kasubong sang duha ka M16 rifles, isa ka M203, isa ka AK-47 rifle, isa ka M14 rifle, isa ka Magnum 357 revolver nga may bala, 3 ka magazine sang AK-47, 7 ka magazine sang M16 rifle, 2 ka rifle grenades, isa ka 40mm high explosive ammunition, lakip man nga na-recover ang medical equipment kag supplies, 2 ka bandoliers, 2 ka CTG flags, 3 ka backpack kag mga CTG documents. Ginklaro man ni Pasaporte nga ang mga pangalan sang 2 ka napatay nga katapos sang NPA ang inisyal pa lamang kag subject confirmation mapas sa gihapon. Ini ang nga balita nga ginadulong sa inyo ang sang alkaline o kung sang MyCC ang alkaline nga vitamin C na pamatudan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. MyCC nagabulig ini sang para makontrolar ang tanan nga allergies at pinaagi sa pagpanubo sa level sa histamine. MyCC kag Santen Plus Herbal Capsule para sa manami nga kombinasyon. Balita gikan sa patrol ini sa aksyon ni Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kid patrol. Dahil lagid kay ihingaga ko lang niyang resulta sa STL. Ang first draw kay na 34-29. Second draw 127. Third draw 4-5. Ang resulta sa Lotto 645 jackpot prize 41.4 million pesos, wala sa may nakakuha. Resulta 645 25 19 21 6 42 38. Sa 655 jackpot prize, wala sa may nakakuha 40.6 million pesos. Resulta 655 21 32 9 13 40 34. So rigid sa ato nga mga greetings sa ato sa nga Facebook Live nga way kumanan lambutan, bawi lang ko Kaya ato sa ni Chimpo lang ala na gid no. Kiss me goodbye, kiss me goodnight pagi sinimanon Action Patrol program. Liwat kita magatakop, balik ini Buwas Martes. Aton sini nga mapatrol ang unit reporters in action nga nagpangalagad ko nga bisag action Nelson Pateño, Roger Guti, BJ Pasible, Action Zel Minardo, back to back sa pinuto action papang Nixon Tahon. Yung Center Action Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir Elrido Tilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Sulat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico.
Sa Kalsam Station Manager Nona Di Maala Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong alagad ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Derek Magbano, nagasalingan Diyos amigos. Hasta la vista. Ayang magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iba pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpos ng Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito ng aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.